Nalakip ang Iloilo City kag ang Dumangas, Iloilo sa mga lugar sa Pilipinas nga yara sa danger level. Ang heat index subong nga Biyernes kadungan sang Labor Day. Base sa forecast sang State Weather Bureau, yari ang mga lugar nga may heat index nga 42 degrees Celsius tubtob sa 43 degrees Celsius. Dito sa Dagupan City, Pangasinan, 43 degrees Celsius. Samtang 42 degrees Celsius naman sa masunod nga mga lugar. Bacnotan, La Union, Tugigaraw City, Cagayan, Iba, Zambales, Nueva Ecija, Subic Bay, Olongapo City, Sangley Point, Cavite City, Coro, Palawan, San Jose, Oconcoron, Palawan, San Jose Occidental, Mindoro, Iloilo City, kag Dumangas, Iloilo. Ang heat index kabombo nga nagatupa sa 42 degrees Celsius kag 51 degrees Celsius, gina-classify nga yara sa danger level category kag posible nga magresulta sa heat cramps, heat exhaustion kag heat stroke. Kung tuman kataas ang temperatura, mabudlayan ang lawas sang tawo nga ma-regulate ang internal temperature nga magaresulta sa pagsaka sang body heat kag strain sa vital organs kaangay sang korason kag kidney. Ini ang nagaresulta sa heat exhaustion o kon heat stroke kung wala ginasapak ka. Gani nga ginapanugyanan ang publiko nga likawan ang pagpainit kag mag-inom gid sang madamo nga tubig.